Sa Good Vibes, nakalabay ka na sa gwa sa Sagaya PNP, himutari ang ilang Christmas tree kay himo ini sa mga tambutso. Sa gwa mismo sa police station sa Sagay City, agaw atensyon ang nagatindog nga Christmas tree. Sa layo, daw ordinaryo lang nga Christmas tree nga mas mataas pa sa ilang nga atop. Pero kung himutaran mo na ini, himo ini gali sa mga ginpang tapik-tapik nga mga tambutso sang motorsiklo para maporma ang Christmas tree. Sa ibabaw sini, may star nga naporma man pinaagi sa tambutso. Sa idalo may yara pagid sang Belen, kag pati ang Belen na porma man pinaagi sa mga tambutso. Sa madumduman, masupog ang kampanya sa Sagay PNP batok sa mga nagagamit sa magahod nga mga tambutso. Masako ang dakpanay nila sa mga nagamotorsiklo nga gin-modify ang mufflers para magkusog ang sound sini. Ang mga nakolekta nga mga tambutso amo naman ang gingamit sa Sagay PNP para sa ila pinasahi nga Christmas tree. Pero hindi lang ini kutob diri, balantayan pa kay man butangan pa ini sa mga suga para mas mapatahong pagid. Sa November 28 ang lights on ceremony nila para diri.